IMT Conversations with RHOD TECSON. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with RHOD TECSON. Philippines, good afternoon. My name is RHOD TECSON and this is IMT Conversations on IMT News. Kumusta sa aton nga mga viewers? Ari sa aton nga linya sa sining nga mga tinion ang Regional Director sa Department of Agriculture, Western Visayas, si Engineer Remelyn Recoter. Director, this is RHOD TECSON. Mayang hapon. Yes, good afternoon, Rod, and your televiewers and in the social media. Mayong hapon sa tanan. Madamo nga salamat sa sining oportunidad yung ginatag mo sa aton ang aton nga interest na perk up matapos nga nagpatawag ikaw sa press conference na tinilikdan natuhoy sa ginahimo karon sang Department of Agriculture nga bulig para sa swine industry diri sa aton sa Western Visayas, knowing nga ang Western Visayas nagapabilin nga ASF free. Siguro for the benefits sang aton nga mga viewers kag santanan nga pwede makalantas sa sunod nga mga inoras, ano karon ang estado sang swine industry diri sa aton sa Western Visayas, Director? Yes, thank you for this opportunity to invite the Department of Agriculture, especially in your IMT, Iloilo Metropolitan Times, to shed light on the status of the African swine fever in Western Visayas. So as of today, we still remain as an ASF-free region, and we are very happy of that status, especially that we thank very much our local government units, especially our provincial veterinary officers, and of course the provincial governors for issuing the respective executive orders on banning entry of swine and pork products into the respective provinces. And of course, that's the whole of Western Visayas. All of the 6 provinces were able to issue their respective executive orders banning the entry of swine and pork products from the ASF affected areas. And to think that the nearest area that has African swine fever is just a boat ride away from our shores, especially the eastern seaboard of Western Visayas, and that's Masbate. The province of Masbate is the nearest area that has African swine fever, and there's a direct boat trips from Masbate to Roja City and also in the northern Iloilo area. So we thank, of course, Governor Contreras and Governor Defensor for the immediate issuance of executive order banning the entry of products coming from Masbate, and enjoining also our counterparts, our partners from the Philippine Coast Guard and of course the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources to be very vigilant with the entries of those products coming from Masbate, especially with our fisher folks and passengers coming from that area. So we are still ASF-free region. Okay. Since nga ASF-free region kita, ang pag-ensyende naton may ara sang pondo nga make available ang imo departamento para makabulig sa aton sining mga manugbaboy diri sa Western Visayas. Ano ang ining pondo kag paano ini ma-avail sa mga manugbaboy diri sa aton sa Western Visayas? Okay. Just recently, bago lang ginatapos ang ika-4th leg nga orientation about the ANU 3R program of the Agricultural Credit and Policy Council. This is an offshoot of the launching of the
the Secretary last September 10, especially for the green zones. So, ang green zones, if you look at the ASF map, ang apat kahiyon nga wala pa sang epekto sang wala pa naapektuhan sang African swine fever are the regions in Mimaropa or the region 4B, island provinces of Mindoro, Marinduque, Romblon, and of course Palawan. Our region, Western Visayas, and our neighboring regions of Central Visayas and Zamboanga Peninsula. So, in that launching last September 10, of course, there is an additional 300 million specific for the green zones. And as an immediate response to that, we immediately call for an online orientation to our local governments, especially the municipal agriculturists, city vets, provincial veterinary officers, and provincial agriculturists, together with the Agriculture and Fishery Council officials and members, and the swine raisers themselves were invited to join the orientation so that they will be able to avail of that loaning program from the Agricultural Credit and Policy Council, which is Agrinegosyo. 3R, they called it 3R for repopulation, rehabilitation, and recovery. This is our response, of course, to rehabilitate our swine industry affected by the African swine fever. So, bot silingon, ini eksklusibo lang diri sa aton sa Western Visayas, Director, and open ini sa tanan nga mga swine raisers or growers diri sa Western Visayas? Yes, siyempre may qualification. And this is, of course, for backyard raisers. May mga qualification in terms of the number of swine they are currently producing. Siyempre, dapat ang eligible borrowers are raising already. Nag-ara na sa nagasagod na nga daan sa producing na. Baboy. Oo. At the same time, semi-commercial raisers also are invited or encouraged to avail of this facility, loaning facility. Of course, may mga requirements. Kung interested sila, ara man ang website sang Agricultural Credit and Policy Council. Hapos man lang siya pangitaon, acpc.ua.gov.ph ang ilang website. Ara man ang mga requirements kung ano. At the same time, kinahanglan man nila nga mag-register sa ilang annual access kung paano maka-avail sa mga requirements. At the same time, ma-attend man sila sa orientation, training on filling up the necessary requirements kag other documentary requirements. Okay. So ini iya bulig para sa aton yung mga swine raisers diri lang ni sa Western Visayas since hindi kita naigo sa ASF. Yes, as I mentioned earlier, the 300 million is intended for the green zone, which are 4 regions at the moment, for B, 6, 7, and 9. So, amo na ang nagakwan. Of course, kung tungaon na sa apat, then Western Visayas will have a share of the pie, which is 75 billion. Or either nga pauna-una sang submit kag makapasar sa application. But definitely it will be divided among four regions. Okay. So at least maayo man kay ang aton yung mga swine raisers may ara sang buffer, especially sa subong very uncertain ang panahon.
dala sang pandemya and challenge sang ano ni ng African swine fever. But speaking about challenge, another challenge, RD, is the cost of the swine. Nagnubo up to 100 pesos per kilo ang live. Yes, ini nga baligyanay. This is a problem as a part sa mga racers. Anong ginaobra sa Department of Agriculture diri? Actually, amo man na ang report sa aton nga mga areas nga nagnubo. Pero wala pa ko kakuan nga 100 na gali ang presyo. Yes. Ang latest nga report is ara pa siya sa kuan pa siya sa 120. So dagdag na gid. Nagnubo na gid. Ang kuan man naton is of course kung tan-awon naton ang cost and cost of production, ara lang siya tani sa 110 ang presyo hanay. So based diri sa latest report, ang amo ni nga kay nagamonitor man kami, latest report namon September 6 to 10, ang average live weight is ara na sa 109 pesos per kilo. So there was a reduction of 3% sa mga livestock auction market nga ginamonitor naton sa Pasig City and sa Kabangkalan City. So there was a drop already of the prices. So kung paano naton pre-COVID, ang presyohan ay ara sa 85-90 pesos, which of course perdigid ang manok baboy, especially kung feeds. Yeah. Feeds ang pakaon. Pero kung sa mga backyard, may pakaon sang mga ginaluto-luto nila nga mga ulutanon. Delikado sa ASF ang kwan, ang damog. So, perdigid kung amo na ang presyohanay. At the same time, wala man naganubo ang presyo sa merkado sang baboy. Tama. The latest nga na-monitor naton is nagnubo man ang presyo by 4%, 240 pesos per kilo ang kasim. Kag ang yempo ara sa 240 man gyapon. Ang pinakanaba is aridis kalibo, may 200 pesos per kilo. Kag sa Hordan, gimaras ang pinakamataas nga 250. So, of course, we would like also to encourage our local government units kay under the Price Act, ang local price coordinating council is headed by the local chief executives. We can only recommend, but it's the LGU. LPCC, LGU. Okay. Nga dapat mundo ang mga presyo. So with this support, hopefully makuan kag may ara man sa livestock program ang natawag naton man nga Inspire, bali Integrating National Swine Production Initiative for Recovery and Expansion. This is a repopulation and recovery plan for the swine industry. And this is more on consolidation, meaning ang mga individual ag racers, pwede sila mag-organize. May ara naman kita nga mga organized nga mga swine racers or mga small hog racers aton nga rehiyon, and they could avail of this Inspire program on a cluster basis. So ipag-angot lang sila sa amon nga regional livestock program
Kag ang sa ACPC nga anyo or agrinegosyo specific for the Swine. repopulation, rehabilitation, and recovery, they can, ang individual backyard racers could avail of 300,000 pesos to a maximum of 50 million for commercial piggery or commercial swine racers. Okay. So at least may maning na istoryahan natin ini especially subong kinahanglanon ini sang sining sektor. RD, balikan ko lang ano ang website nga pwede kadtuan sang aton nga mga farmers nga gusto mag-avail sa sining loan under sa swine program sa anyo? Ang acpc.gov.da, acpc.gov.ph. acpc.da acpc.gov.ph. .gov.ph. Aha. acpc.gov.ph. Kag dra na lang sila mismo ma-apply sang loan nila. Small letters. Aha. Okay. At least maayuni kay ma-relay naton sa publiko ang ining mga pwede kantuan sa aton sa mga farmers and the racers sa mga nagakinahanglan sa bulig. So, Busilingon, ang anyo is not exclusive lang sa swine. May nagkalain-lain pa ini siya nga mga services nga pwede ma-provide kag ma-avail sa mga farmers. Swine is just another aspect. Yes, so may ara man nga anyo for OFW. Aha. May ara man for Agri-Pinay, which is for women, and anyo para sa mga coconut racers naman niya, coconut farmers. I see. All right. At least mainig kay aray ginapakita naton sa screen naton subong ang portal sang Agricultural Credit Policy Council, no? So for those farmers siguro hindi naman kundo mabudlayan ka mag-access dra pabulig sa kabataan mo kay pertige na kadasig sa internet subong. You can access and kundo budlay pagid siguro ano nga opisina sa Department of Agriculture, ano specific opisina director nga pwede nila kadtuan? Actually may mga coordinators man ang ACPC sa mga provinces. Ara man siya nakabutang sa, like for example, sa sa Iloilo, si Eileen Odrada. Si Syra Veloso Gali for Iloilo Guimaras. So, ara lang na siya opisina sa amon sa Westbiard. Pwede man makontak ang AMAD chief namon, si Matet, for the details. Kag sa mga apko namon sa mga probinsya sa DA, kag may mga knowledge man ang aton nga mga provincial offices, provincial agricultural officers, provincial vets, kay with this 2-day nga orientation namon, 4 ka legs, baligin pa namon ang kada probinsya kay mabudlay kun damo ang audience, so we divided it to 4 batches. So nakita man namon nga may nag-attend man nga local government units. At the same time, ang aton nga mga Agri-Fishery Council officers kag mismo ang mga hog racers, may mga pamangkot man sila during the orientation. I see. All right, mayoni kiti at least istorya kagid namon subong kag ma-share naton ini sa publiko, hoping makalabot ini sa mas madamo pagid nga sektor, especially sa mga swine racers naton, growers nga sa subong batsyagman, no? Hindi lamang sa gamay-gamay nga butang pero presyo pa lang igo gid sila sa presyo. So, with this note, RD, nagapasalamat kita sa sining tiyempo ginatag po sa aton subong hapon. Thank you man, Rod. Kag at any given time, basta libre kag may mga concerns which needs clarification from the department, I would be very happy to join you in this conversation. Salamat kag may hapon. Napatian ang Regional Director mismo sa Department of Agriculture, si Director Remelyn Recoter. Natuhi ini sa programa subong sang gobyerno
ang ining anyo, no? Bulig para sa mga nagakinanlan sa additional nga funds ining agri-negosyo program or anyo. So may mga specific windows nga pwede makapalapit ang aton nga mga na farmers na industry naton gina sa swine raisers or growers for individual raisers provided nakasugod ka na and that you meet the a certain requirement, the number of heads nga pwede up to 300,000 dako na nga bulig, no? Kung nagadugang ikaw sang manami nga rasa karon sa baboy dako na nga bulig para sa imo. And at the same time, sa mga korporasyon o sa mga dagko na ganyan farm state, mas dulod-lagko ang ma-avail nimo nga na pondo. With this note, kabay pa, no? Nga makabulig ang ining interview sa aton nga mga mangunguma. My name is RHOD TECSON, and this is IMT Conversations at IMT News. IMT Conversations with RHOD TECSON. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with RHOD TECSON.